Kag-ara man sila ni mama kag papa ko para i-console ako. Kag siyempre ang girlfriend ko man, tita. Hambal niya sa akon, nga bisan ano ang matabo, still palanggaon namon ang isa kag isa. Gusto ko lang gid nga maka-move on. Subong gusto ko anay nga magpahuway. Kag magkuha sang buwelo kung masarangan ko na. Sarangan na ako. Happy man ako sa nobya ko, tita. Kay after nga nakapasari siya, gintawgan man siya sang company nga gin-applyan namon. Nakibot lang gid siguro ako sang result ta Wilma. Pero sarangon ko gid niya. Pautwas lang ang akon para mabuhin-buhinan ang kalain sang akon buot. Tita, salamat gid. Ang nagatahod, Ronel. Hindi sa tanan nga butang kadalagan lamang ang aton mo angkon. Masakit maglahog ang kapalaran, nga kinahanglan kita, nga tinugas ang mahal nga Diyos ang kalibutan. Makahibalo magbaton sang kapaslawan. Kapaslawan man o kadalagan nga nagabot sa aton kabuhi, kinahanglan aton pasalamatan sa iya. Kag padayon kita nga magahimakas para man sa aton mga handom sa aton kabuhi. Hindi kita magpadaog sa kapaslawan tungod ulipunon niya sa ikaw sa kasubo kag sa madulom nga bahin sang imo kabuhi, wala sang matabo nga kaayuhan. Gani sa imo, Ronel, antes man magkomento si Tita Wilma ka maghatag opinyon, ari anay ang bahayon para sa imo. Aton ginadulot para sa imo, nga kinahanglan untatan mo ang pagpangalisod mo. Kinahanglan nga muklaton mong mga mata mo. Cheer up. Hindi maghagay pangalisod kang hindi maghagad hibi. Huwag ka na umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ng alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka
Lumapit ka sa'kin, hindi kita bibitawan. Yes, hindi kita bibitawan. Manawa siling natin sa ups and downs sa aton kabuhi, Tuto Ronel. Hindi gid kita magbuhi sa aton pagsalig kag pagtuo sa iya. Kaysa nasiling na nato ng aton kabuhi diri sa kalibutan, puno sa mga pagtilaw, puno sa mga pag-antos, nga mo magatakos kundo ano kabakod sa aton pagtuo sa aton tagtuga, ang mahal nga Dios. Hindi lang ikaw naka-experience sa nga mo sinang kapaslawan sa kaaton kabuhi, madamo isa lamang ikaw sa ila. Gani hindi gid pagbatyaga sang tuman inang wala mo pagkapasar sa board exam. Ha? Charge to experience lang. Come on, cheer up. Na? Amo ginaiyang kabuhi. Kung kaisa happy kita, kung kaisa masubo man kita, galing makasiling man tabla, depende no sa pagtilaw nga nagabot sa kabuhi tanga kung kaisa makahambal kita nga daw hindi iya tawi lain gidyang nabatyagan ko do hindi ko gidyang mabaton. You have to tandaan mo gid na ano man kasakit, ano man kabugat, aton gid batunon sang hugot. Kay nga ginaamo kita na ni Lord tungod palangga niya kita. May second chance pa, Tuto Ronel. Ang tanan deserve for a second chance sa bisan anuman nga aspeto sa aton kabuhi. Gani hindi ka magdula sang paglaom. Kanami gani kay ara supportive si mama kag si papa, kag very supportive man ang imo sini girlfriend, ang imo sini nobya. Dira ka hugot sa ila para nga mangin mabakhod ka. Kag liwat ikaw mismo ang mag-encourage ng imo kaugalingon nga magbangon liwat. Go lang no matter what. Ano man lang ta sa kalibutan man, ha? Kinahanglan pakabakod lang. Tandaan mo hindi lang ikaw ang wala makapasar, madamo man kamo. Ha? Nagaling isa lang ikaw sa wala gin kaluyan subong. Iban gani, di bala, makasiling gani iban akong kaisa makakonclude nga may pamapatay na lang ko, awa mo na ni katapusan sang tanan sa akon tungod wala akong makapasar. Hindi kaiban gani cum laude, sum cum laude, kung hindi para sa imo balato, kag hindi pang right time nga mangin imo, hindi kina mangin imo na. May iban na nga pabanjing-banjing lang pagwa sang result. Ay reaction mo, grabe ba? Siya na hindi may mga instances nga ma-compare na ito nga itong kaugalingon sa iban. Nga hindi ka bala magpati na nga mo pag ginagadugang sang hatag sang kasakit kag kalain sang buot sa imo, di ba? Hindi lang to okay lang na amo na siling bala naton nga kun nahimo mo sang una nga may courage ikaw na nga kinahanglan mapasaran ko ini. Himuan liwat na nga inspirasyon. Si mama liwat, si papa liwat, ang nobya ko liwat, di ba? Hindi kaya mag-focus kung bala makapasar ka o kung hindi dulaan na sa imo pensar. Kundi focus ikaw nga maintindihan mo sang maayo ang mga questions sa exam. Dula atong, di ba? Natural ginali ang kulbaan tayo mo, di ba? Kinanglan think positive. Kaysa nasiling na naton ang positivity sa aton kabuhi, makahatag gidya kaayuhan, makabuli gidya sa aton, di ba? Wala sang madula sa pagkatao mo, Tuto Ronel. Tungod wala ka makapasar. Ikaw gihapon ang Runel nga nagpangako, ikaw gihapon ang Runel nga anak ni mama kag ni papa mo, nga boyfriend sang nobya mo, nga hindi mag-surrender. Gani bangon ka, ang kuna kag labuta ang hando mo sa kabuhi. Do all your sacrifices para sa mga palangga mo sa kabuhi. Ilabi na kay mama kag kay papa, ha? God bless you, kabay pang liwat mangin mapagsik ikaw, kag mangin positive ikaw. Naghambal ka di bala, di ba? Naghambal ka di sa last part mo nga siling mo, sarangon ko gid ni na pautwas lang ning akon. Ang pagpautwas mo, abi mo
ang epekto sina sa kaugalingon mo. Nabatyagan mo na siguro, Tuto Ronel. Ang pagpautwas mo is isa sa mga paagi nga maghalug ang dughan mo. Maghalug ang dughan mo, kag magamagan ang ginadala mo dira sa kaugalingon mo, kag makayuhom na ikaw. Makasiling ka, it's not yet the time. Mahulat ko kung saan mo ihatag sa akon, ina. Okay, Tuto Ronel, good luck. Be happy. Okay? So, sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo man ma-contribute nga maka-inspire sa aton tagpadala sang sulat karon ngapon. Pwede ninyo ma-type kung mapadala sa aton text hotline 093822-55017. Hindi gani sa aton man Facebook Live sa mga naka-online. Pwede ka mo makatugda dira. Kaya pulo pa si platan man na karon ni Tita We. Kag basahon man online. Ha? Okay? Yes, Tita Wilma. Dali lang. Arita siya. Monitor kami di sa imo program. Rosie Honto Cabrillos, Elvis, kag Dora Patigas, Nanay Richel, kag Tatay T.D. Rehada Sr. Sang Valladolid. Salamat, Ged. 66-122. Man ginakalit-kalitan kung manabisan paano. Good afternoon to Wilma. God bless sa imo program. Highline sa Family Lunes sa La Castillana, kag Morante family, diri sa Hinigaran, God bless, 3854. Madamo gid nga salamat sa inyo, kag maayong hapon lang. Kag karon lang ang inyo sini mga mensahe. Kag hindi nyo mandiraan ay pagkalipatan ang aton sini nga panyawan linament. Ang aton sini panyawan gidini nga panghaplas-haplas sa mga nagaedad-edad na makakita tagani sang medyo mabudlayan magtindog, budlayan tawi kasakit sang akon tuhod, sa akon siko, akon hawak, akon likod, are panyawan. Bakal ka kun wala ikaw sang panyawan pulong, makahatagid iya sang alibyo sa inyo mabatyagan, sulbar ina. Haplas-haplasan lang with love sang sa mga butika man sa inyo lugar, diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, ari lang available sa mga butika sa Tubang kag kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Alas 2:38 na, relax lang, magabalik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga
sa gihapon. Padayon action radyo, pagkolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Dos, ang eton mananay Dr. Pinoy, squalene capsule nga 100 booster kinanglanon ginato ni sa hindi maayo nga dalagin sa aton panahon para malayo kita sa sipon, kataro o bukag trangkaso. Dr. Pinoy squalene capsule maintainer nyo lang adlaw-adlaw. Kag yung mga cleanser kag regulators ang atong dugo para sa maayo naton nga blood pressure, blood cholesterol kag blood sugar. Tandaan lang naton sa inyo man pala mangkutanon sa aton bulong kag sa inyo ginabatyag Dr. Pinoy hotline 441-1299 kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Kag syempre, mabakal man nila sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Available man sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag tanan nga The Generics Pharmacy. Good afternoon, Tita Wilma. Kakusog sang ulan diri sa 888. Tamyaw lang kami diri sa Warm Touch Blind Massage. Kanda Rinante Fernandez, Ramil Villanueva, kag ang papa ko Asala Casilia nagapamati. Si Papa Cesar kag akon Mrs. Mary Grace. Duha ko pagid ka bata kag ugangan ko si Sancha Seriaco. Happy birthday gali kay VIP 05 or VIP 05. Rafael Fernandez ang Home for the Blind. Salamat gid ninyo Villanueva. Yes, kay Jovel, you have a beautiful and soothing voice. Thank you so much. Kay tuwan tayo na ang aton sini pila lang ka mga mensahe sa aton text hotline kang aton oras nagapangilay. Siling ni Inday Nonalyn sang Dag Valles. Siling niya ma-advise ko sa sender, may second chance. Pray lang kay Lord. Tanan katabo sa kabuhi ta, may purpose, Lord. Take lang liwat board exam. Importante na katapos ka, damo da gani wala ka pa sa board exam na kaobra, bata ka pa damo board exam nga maagyan mo Wala imposible kay Lord. Pray lang, anak ko gani board passer, wala gani obra. Yes. I'm proud of you, Mommy Nonalyn. At least bisan pa ginaset mo as an example ang imo anak as always, sa imo family, may makarelate bala sa mga problema sa aton mga kabataan. Thank you, Gen. Para sa nagpadala, Tita Wilma, amugid na iya, may ara di buinas, may ara man di malas, pero himuan lang inspirasyon ang girlfriend mo, kag ang family mo. From Indailen, isang lagasan, 8560, madamo gid nga salamat sa imo. Tita, good PM ang mahambal kuman sa sender mo nga amugid na ang kabuhi, Tita. May kapaslawan, may kadalagaan. Pre mga sa dayon textmate, ari iya sa ni cellphone number. Sa mga interesante dira, i-text niyo siya for good 0948 409-9220. Again, 0948-409-9220. Good PM, Tita We, para sa imo sender, don't worry about failure. Worry about the chances you miss when you don't even try. Correct, gina. Tamyaw ko lang, Tita, si Mama Juliana Roma, kag si Chaimila Olarte. Thanks, Tita Wilma, 0332. Salamat, gid. Kag mayong hapon dera. Kag para kay Runel, Tita, kaya mo na.
Okay lang na, may dasun pa man. Pray ka lang gid. Halini na kay Jusel sang Magalyon, 9030. Oh, di ba? Pilala na sa aton mga mensay ka, hindi naman ta ka. Horoscope, mariklamo naman dirang iban. Si Mikmik Hilado, happy birthday kahapon nalipat ko hambal ni Ed Hilado. So belated happy birthday kay Mik Hilado. Kay Ariel Mikri Malto, salamat man kay Christina Santiago. Siling Action Radio, first time ko. Thank you so much, ma'am. Okay. Kag-welcome kag diri sa amon sa This Is My Life sa Action Radio. Kay Blenda Abhelina, thank you gid sa pag-upod ka kay Herani Claude Salvacion Dex. Thank you ha. Kay Inday Riza Tori Franca. Alas 2:47, relax para naman sa ating horoscope pagkatapos sini. Kapag doble, yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion.
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Mayong hapon lang da, may lang na papamati kay Raymond Pinida kag sa kay Nanay Linda kag kay Cutie kag sa iya asawa. Salamat kid kag mayong hapon dira sa inyo tanan. Kag syempre man kay Nining Malu, salamat kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon, Action Wilma. God bless. Thank you so much, Ma'am. They Wilma watching you live direct here from Davao City. Greet ko lang Galieto and Carriedo family, Barangay Haginitla, Carlota City. Thank you and more power. Salamat man sa imo Beltran Galieto. At salamat man kay Meljun Velis Robles Nunoy. Salamat kay Jarina Palmares dera sa Kansilayan Murcia. Okay na, relax plaster para sa itong sini horoscope karon nga adlaw, Huwebes, Nobyembre 21 na tuig 2019. Unahon neton ang mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22 sa mga Scorpio. Yes, Scorpio ang una subong yung adlaw para sa imo. More on spiritual ikaw. Wow, good for you. May mga hitabo nga maghahatag sang mas madalom nga connection para sa imo kag sabat sa imo spiritual needs. Kag makahatag ina sa imo sang peace of mind, kag makaparelax man sa imo. Scorpio, maswerte mo nga numero 11, 26, 28, kag 39, lucky color, ocean white. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, may isa ka maayong nga balita nga makahatag sa imo sa pagdesisyon, kag posible may angot ina sa kwarta nga madugay mo na nga ginapaabot. Pero Sagittarian, kinanglan mangin maalam ikaw sa paggasto sa mga masunod nga mga inadlaw. Maswerte mo nga numero 5, 15, 25 kag 35. Lucky color aqua blue. Sa mga Capricorn naman Disyembre 22 to Enero 19, may isa ka social event nga makaangot sa imo mga anay abyan. Mga dugay na mga way ka mo kakit anay. Subong mo man ma-realize Capricornian nga bisan madugay na nga wala sa physical connection ikaw sa ila, sa gihapon nagapabilin sila nga mga true friend para sa inyo. 9, 15, 19, kag 22 imo mga maswerte nga numero, lucky color yellow. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ang permi mo nga pag-upod sa trabaho sa isa ka tawo, no? Nga pareho mo man sang intereses, amo na siya ang makahatag sa imo sang isa ka madalom nga connection. Posible ini magaresulta man sang isa ka relasyon sa mga singles lang nga mga Aquarian. Kung hatagan mo man sang kahigayunan, kung may commitment na, let's say married ka na, relax ka na lang da. Tudluin na lang kaugalingon mo nga magdistansya para hindi ka makasala. Aquarius, maswerte mo nga numero 11, 12, 14 kag 41. Lucky color sky blue. Pisces, Pebrero 19, tubtob, Marso 20. Mabatsyagan mo gid karon nga adlaw pagpalangga sa imo sang pamilya mo kag sa mga malapit mo nga abyan. Feeling mo, feeling mo nga sila ang ginahugutan mo sang puwersa para nga ikaw makaangkon sang bag-ong inspirasyon para nga madayon ang mga plano mo para man sa tanan. Maswerte mo nga numero 2, 9, 13, kag 31, lucky color red. Kag sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19.
Pilaya katawa. Pila katawa nga madugay mo na nga wala makita, amo ang ginapamensar mo karon nga adlaw. So may mga pamaagi pa man para nga makakomunikar ikaw sa ila. Ganihimon mo ina para mabuhin-buhinan ang imo kahidlaw sa ila. Mas muati mo nga numero 9-10-23 kag 32. Lucky caller na yun green. Una, ina, nga bahin sa aton pagbasa sa inyong horoscope. So, sa mga nabilin nga mga zodiac sign, relax. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos sang pila ka mga importante nga mga commercials.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, magpadayon sa Tita Wilma. Ari gihapon kita sa This Is My Life. Mayong hapon kay Vivienne M. Riv Hilado Miergo. Good afternoon, Tita Wilma. Always gid kami kapamati di sa Banwa sa Binalbagan. Thank you so much, Nita Kaniete Grijaldo. Kag diraman sa kay Mama Michelle Baikin. Good afternoon. Kag kay Rose Buenavista kay Gia Ebro. Na dira sa may Podok Progreso sa may Barangay Takuling. Mayong hapon lang dira sa inyo, tanan. Okay, si Tita Wilma magapadayon sa ikaduhang nga bahin sa aton sa ni horoscope. Sa mga nabili natin nga mga zodiac sign, Taurus na kita, Tita We. Abril 20 tubto Mayo 20 sa mga Taurian. May posibilidad makaangkon ikaw sang mas klaro nga connection karon nga adlaw sa isa ka tawo nga nagpadasig tsigidig sang heart mo, aba. Nga nagpapitik sang balatsagon mo, Pero abi mo Taurian sa mga masunod nga mga inadlaw, pinsaron mo nga wishful thinking lamang ang tanan-tanan nga aman. Hindi, basta himuha lang ina nga guidance kung ano man ang imo nabatyagan. Okay, preparar lang. Taurus, maswerte mga numero 5 si Ace, just si 8 kag 22. Lucky color, navy blue. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Ang tanan nga kaayo mo, abi mo, magabunga ina kag anihon mo man karon nga adlaw ang mga kaayuhan. Isa ka tawo ang magapakita sang iya mataas man nga pagrespeto sa imo. Madamo kamo sang matun-an sa tagsa-tagsa. Gemini, 4, 14, 24, kag 36, maswerte mo nga numero, dollar green is your lucky color. Yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang adlaw subong nagasanto gidya sa mga plano mo sa bahin sang love life mo. Wow. Kung committed ka sa mga married naman, mas makapaayo para sa imo ang inyo pag-inupdanay karon nga adlaw, labi na sa mga palangga mo sa kabuhi, kay posible hatag pa inasang maayo pagyad nga pabakhod sang inyo sa na relasyon. Cancer, maswerte mo nga numero 1, 3, 34, kag 40. Orange is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Subong nga adlaw, mas nagapaborgid sa imo sa anuman nga plano mo. Kagamita ang imo mga matun-an, ilabi pagyad para nga mas mo pagid iya nga maduso ang imo mga interes. Basta maayo lang. Kung may ginapamensar ikaw nga isa ka bag-o nga venture, ang karon nga adlaw mas maayo gid nga kahigaynon para sa imo para maumpisahan mo ina. 3, 9, 39, kag 49, lucky color, dirty white. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Isa ka supportive nga mensahe ang patahom sang adlaw mo subong. Dako man ang epekto ang mabilin sa imo sa mga tinaga nga siling bala makapanami sa imo pamatyagan, ang makapatambok sa imo balityagon. Dugang nga inspirasyon ina para sa imo. Maswerte mo nga numero 3 sa 31, 39, kag 42, pink is your lucky color. Kaya sa mga Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, subong nga adlaw Libra, hindi mabudlay para sa imo nga maghimo sa mga maayo kag mapuslanon nga mga ideya.
ang mangindalag ko lang mga pamangkot amo kon bala masarangan mo nga iporsigi ina. Masarangan mo bala nga himuon ina. Kag himuon mo gid nga matudtuod ang mga idea nga ina. Aksyonan himuon libra, kaya Masuwati mo nga numero 15, 18, 36, kag 39. Light gray is your lucky color. Alas 3:07 Action Radio Philippine Standard Time. Nabatian man ang aton sinikabugusan nga horoscope para karon nga adlaw. Huwebes, siyempre. Nobyembre 21 tuig 2019, pero hindi man naton pagkalipatan. Ang aton sini coffee break upod man ang Zenton Plus Coffee. Inlo sa aton sini Colon sa aton tinai para malikawan man ang paghalit sini. Okay, Xanthone Plus Coffee Mix Colon, pero pwede na ito nina mabakal online pagi man sa paglagin sa www.kalusuganyan.ph, hindi gani sa Facebook page Kalusugan Yan. Tandaan lang nga ang authorized online distributor amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternatibo Medicina. Dira lang naman naton iya dira lang man kita makabakal sang Xanthone Plus Coffee Mix. Okay. Kag syempre wala na si Tita Wilma sang panahon, pila na lang tawe kadlaw na bilin man antes ang Pasko. 34 days before December 25 Christmas Day and 41 days before New Year's Day, January 1, 2020. Kagang ato naman, quote of the day nga gabilin sa inyo karon nga adlaw, nagasiling, we chose our joys and sorrows long before we experience them. I can't say goodbye. Tugtog naman iwat buwas, madamugin nga salamat sa inyo kag salamat man sa akon mga partners sa Technical Control, Action Elmar Madera kag Action El Ray Dutilos. Sa ngalan man sa amon Station Manager, Action None Di Mala Magbanwa, amon Productions Chief, Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapasalamat, kag standby sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.